sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:39. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Minutos nakaligas sa tak na alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa labat mayong hapon na naman. Espesyal kag signifikanting adlaw para sa mga tao diri sa pungsod sang Pilipinas. Mayo 25, isa ka regular holiday. Tungod sa observance sang Eid al-Fitr, ang culmination sang fasting sang Ramadan. Indeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte nga holiday. Wala obra sa mga opisina sa gobyerno pero may trabaho naman sa mga pribado nga kumbuyahan. Una sa balita, una sa aksyon. Sentro sa mga adlaw sa religious kag cultural significance sang Eid al-Fitr. Apamagod sa coronavirus disease 2019 COVID-19 pandemic. Ang proklamasyon sa presidente nagapahanumdum sa gihapon sa mga Muslim community. Gatumanon ang community quarantine kag safe physical distancing measures. Ang Mindanao tiyabaning lugar mga kaaksyon nga may madabang ang mga Muslim Filipinos. Apang hindi tanto problema ang selebrasyon nila dito kay madamo to sa mga lugar, kalabara sa mga lugar sa Mindanao, wala man sa ginapatuman nga general community quarantine. Medyo hindi tanto ka-stricto ang restrictions kag limitations dito sa ila sa nga lugar. Ang Eid al-Fitr isa man sa ginakabig most important Islamic celebrations. Ginapatigayon sa Muslim community tatlo ka adlaw matapos ang isa ka bulan nga Ramadan fasting. Una sa balita, una sa aksyon. Ang selebrasyon ginatuwag man nga Eid al-Adha, sang Feast of Sacrifice. Feast of the Sacrifice. Ang mga Muslim Filipinos ang nagabugos ang 6%
sang populasyon sang Pilipinas. So dapat obdanta ang mga kaaksyon naton nga Muslim brothers sa ila sini pinasahiman kag sinibikante nga selebrasyon sa bungid nga adlaw May 25 at 2020. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 4:43 inyo ka-aksyon na Marlon Hervalla naga-welcome na sa inyo sa nga palatuntunan. Lunes tubtob Sabado, Action Reports Afternoon Edition. Masobra isa ka oras nga pagbalbal nato sa mga nagapanguna, nagabaga nga mga balita. Diri lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ang lakat sa nga tiyempo sa surad sa Bacolod mga ka-aksyon. May time nga nagainit, may time man nga nagagalom. May wisik-wisik kasi gapon nga ulan nga ma-eksperyensyahan ang Bacolod nun o mga Bacolenyo. Importante sa gapon nga magdala kamo sang bagay nga sarang makahatag sang proteksyon sa inyo sa nga ikaayong lawas. Hindi mensindihan sabong ang dalagan sang klima. May tion nga medyo mabulubog daw na dupi-dupi sa hangin. Pero ang kalabanan gid, mapaang ang tiyempo. 444 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa ringan news center sa mga balita naman nasional. Nagaob na kita Nanday Action Dale Salazar Action and Defensor. Bakap na ito rin sa bahin sa Technical Control Action Nelmar Madera with the IT Expert Action Elway Dutilius. Sa patrol naman, naglambi yung natemprano pa ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Kapod ba nato sa nga piloto Action Dixon Tahom Subong. Las 4:45 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagamonitor temprano pata sa atong sa live stream. Welcome. Kag salamat sa walang sawang pakikinig sa inyong palatuntunan. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervalla. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal nga hugada. Ano ini? Ano ba ito? Una sa balita, una sa aksyon. Ano ni kibutay na lang do panaguay ba? Kibutanay na lang ni. Why na ni hibalo ay? Ang balita mag-aksyon ng pag-inabot balik o kon papauli. Pagpauli sa mga residente sang Negros Occidental kag Bacolod. Amat-amat na nga nagahinugan na so. Umpisa kahapon Domingo tubtob subong Lunes. Ang pagginabot kag manog-abot pa. Nagpadugang na naman sa katol sa ulo kag pinsar sang pila ka mga opisyal naton sa gobyerno. Kag mga katapos sang COVID Task Force diri sa lokal. Isyo sa kakulang sang koordinasyon. Tumuhaw na naman. Ang una nga pag-abot kahapon, sakay sa eroplano, 76 ka mga Negrosanon nga stranded sa Metro Manila. Sakay sa Cebu Pacific. Pag-abot sa Silay Airport kahapon, nagbulos man sakay ang 70 ka mga Filipino, kag 3 ka mga Japanese, lakip isa ka German. Mandiri sa Negros Occidental ka Bacolod, damo man din na stranded nga mga taga Manila, damo man din na stranded nga nagapauli sa iban nga probinsya, kag may ara mga dumuluong. Nga nagapaningguha man makaksyon nga makapauli dito sila sa nga lugar. Di ang senaryo nga once nga mayara sang eroplano nga magdala balik diri sa mga returning residents. Di man na pwede magbalik sa eroplano nga way isang sakay nga dalon kay kanugon mo na. Siyempre pag abot diri ang mga ari diri nga stranded, sila naman sakay bulos. Tika po na muna natabo mag-aksyon. May 70 ka mga Filipino, 4 ka mga dabuluong ang nagsakay man sa siring eroplano pakadto dito balik sa Manila.
Tining apat ka mga dumulo o makaksyon, nagbalik man sila sa ginestaran nga nasyon. 3 dito sa Japan, 1 sa German. Subong nga adlaw, barko na naman ang ginsakyan sang nag-abot makaksyon. Kon kadamoon, insakto bala kadamoon, figures ang ginatawag, way pa nagasalalanto. Okay, kung kaisa hindi magsanto sa listahan sa manifesto sang Philippine Coast Guard sa aktual nga tawo o kon pasahero nga nagapanaog sa barko. Kapila na kabes mga kaaksyon nga natabo nga ngala nila ara sa manifesto igo murahon gli. Why sila nag-upod sa kais barko? Kaya nagpabilin sila dito sa lugar sa pamilya nila sa Manila man sa Cebu o kung sa Iloilo. Kaya mo nang away nagasalalanto ang insakto kadamoon sang numero. Ang kadamoon sa mga nag-idabot na rin mga negrusanon kag bakulodon. Una sa balita, una sa aksyon. Di kainas ang aga makaksyon ang inisal nga numero is 214. Daw kanta ni Bambo ba? Ni sunada ni yes Bambo or River Maya 214. Manang numero kay na sa 214 makaksyon ginasiling 28 taga Bacolod Busilingon nagapuli sila sa barangay sa Bacolod. Ti ang bilinda 116 ginapatihan ta makaksyon ang 116 nagapuli naman na sila outside Bacolod. Ti kon direkas Bacolod, ti siyempre Bacolod na imo sa nga ginatupan. Lapit na malang inyo sa nga ibiyahe, kag dalon ka mo sa isa ka lugar nga ipaidalon ka mo sa pag-quarantine. Ti kon mag-OFWs maka-aksyon, hotel. Kon non-OFWs, quarantine facility, depende kung diin ang pwede nga dalaan sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon. Yang pagpatiner sa quarantine facility, gilayon ini nga gin asikaso. Pero subong nga hapon mga aksyon, may report nga nagpakibot na naman sa probinsya kag sunod ang ginatawag nga sweeper flight. Eroplano nga sakay sang mag-aabot nga mga Negrense kag Bacoleño. Ginatos! Una sa balita, una sa aksyon. Pero ang pagpabalo mga ka-aksyon, ora mismo. Subong lamang nga hapon nagpabalo ang tinagapabalo sila sa masami among National Interagency Task Force NIATF. Subong man lang sila ko rin nagpabalo nga, oy, may maabot da nga mga returning residents. Kung ikaw, abi, ang nagasalo sa sini mga returning residents, manaw ka, masala-sala kay. Lang ka man malibad sini kay, di man pwede. Damo sa natingala na naman, kung nga amo ini ang nagakatabo ang iba, nagapaminsar ka nagasiling nga, ay, nanong pananawan sa ang NIATF sa COVID-19 Task Force na rin probinsya Bacolod man? Anong ila sa pananawan man? Si Superman? Batman or Wonder Woman? Paghambal blara na yun na. Pagsiling may maabot, makomodar na yun. Aber pulo pabalo mananay pag may time. Dili gid mag ura mismo kag magpadasuraso maghambal nga oy may maabot da. Ang isang kabagay nga wa isang preparasyon masami nga nagakapalso. Una sa balita, una sa aksyon. Kung hindi masikaso sa mga ayo o kung maayo ang mga returning residents mag-aksyon, ang permerya kabasulan diri among pila ka mga puisal natos gobyerno. Pero kung tani hindi man pag-i-ura-urabla, ura-urasis bomba. Malaw-oy mga mo sa mga taga-lokal de. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon tara dugay-dugay maka-aksyon kon bala na rayon gidman ining ginasiling nga pag-inabot sang ginatos ka mga returning residents sakay sa eroplano.
Agin usisa sang ginbantayan sa ato sa nga patrol with action Jan Dugay-Dugay. Una sa balita, una sa aksyon. Nano pagkadiba sa nga balita sa bahin sang lokal, kandado, hindi magwa. Pahuway anay sa banga. Ang ginatawag nga lockdown. Lockdown ginpatuman na ka-aksyon puruti sa isarang kapurok. Hindi ka man pagkakulba. Isara ni kapurok niya. Ang purok paghidait. Damo purok paghidait sa Negros sa Bacolod. Ang purok paghidait. Dito ni sa Barangay Salvacion. Barangay Salvacion, Banwasang Morsia, Negros Occidental. Ginpatuman ang lockdown. Umpisa sa buong adlaw. Lockdown. Ang tarang nga tawo sa mga purok hindi anay makalagaw. Pwede makagwa sa balay. Pero hasta lang sa gwa sa inyo kudala. Gwa sa inyo sa nga portahan. Stay at home kamo anay. Bangod wala pa sang kapihuan maka-aksyon kung ano amangin kahimtangan sa mga tao sa inyo sa nga lugar. Matapos isa sang residente ninyong napatay. Ginakabig nga COVID-19 suspect bagod napatay sa severe dengue. Kag may ginbatsag man siya nga sintomas ang COVID-19. Lockdown, isa lamang ini maka-aksyon sa ginahimo nga tikang sa ato sa gobyerno para pantapat sa kagaw nga korona. Tikang ini para maproteksyonan ang ikaayong lawas sang tao. Ang alkalde sa Banwa, Jerry Rojas, nagsaysay sa Aksyon Radio Bacolod. Sa background sa rin napatay, 27 anyos edisya, nagaobra bilang bulig deliver sa mga agricultural products kag pagkaon. Masami siya nagabiyahe sa norte sang Negros Occidental. Daw kahapon Domingo, naglain ang pamatsyag sang sining tinuga, sining persona, gindala sa ospital sa Takuling, kag kapon man maka-aksyon tigin di malas, kag napatay. Ang inisal nga findings, severe dengue, pero may ginbatyag sa maka-aksyon nga iban pa nga mga sintomas ang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pagsulundan sang Department of Agriculture nagasiling. Basta gani mapatay nga may ginbatyag nga sintomas ang COVID-19, kag wala pa mabalaan ang resulta kung positive o kung negative sa COVID-19, pero napatay na, nagtaliwan, dapat maka-aksyon ilubong sa gilayon. Magandang dumdumon sa mga aksyon tag basi mati damo gapon matingalab la ay nga ginalubong na sige daw. Amo nang dapat sundon may protocol na ang bahin ang DOH. Lubong dayon di na pagpalawigon sang 12 oras. Tiyang pasyente antes ni ginlubong kinkuhaan siya nagtaliwan antes ginlubong kinkuhaan siya sang swab test. No, ang swab mag-aksyon, ang specimen, padala insigida sa bahin sang tididto pa na sa laboratory center sa Western Visayas Medical Center, Iloilo Kaya ang Negros Occidental, wala pa naman sang kaugalingon nga COVID-19 laboratory center. Kaya nating waan pa nga maaprobahan ang sabahin dara sang Silay Hospital. Kaya totoo mag-aksyon ang specimen ha. Ulat-ulat lang sa mga taga-purok pagidait, Barangay Salvacion, Banwasang Morsia. Gaayo, ganang alkalde sa inyo, medyo gamay nga sakripisyo kay ang lockdown i-implementar samtang wala pa ang resulta sa test naging kuha sa ito napatay nga residente ninyo. Di ang swab test mabalaan na mga 5, lawig niya yan isuno kay Mayor Jerry Rojas, lawig na lang isang semana kung 7 kadlaw. So ginala uman naton maka-aksyon nga mga 5 kaadlaw, mabalaan na ang resulta kag nagalaom ang alkalde nga mag-negatibo ang resulta. Ay kung mag-negatibo maka-aksyon, ang lockdown insige daman na nakakason. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Banwasang Morsia lamang, ika-2 nga lockdown nga ginimplementar. Dumduman yung Abril 22, una mga gin-lockdown maka-aksyon ang Purok Gloria, Santa Rosa. Negative man to makakaso resulta sa to na taliwan to, tiging kakasigida. Gin-lift insigida ang lockdown. Part ina sa ginatawag nga precautionary measures. Una sa balita, una sa aksyon.
Ano pagkadibas sa nga balita sa bahin sang lokal oy salakyan aksidente nagtakilid sa barangay 40 Bacolod sa mga hapon ang Chevrolet Spark nga ginamaniho sang taga-Singkang Airport nagadalaga dali sa Sur Pacantos Norte ay nakitaan niyang isa ka nagasugata nga nagahagunos nga salakyan nag-agaw sa lane nga dalan nga ginagyan niya. Ginagyan siya maniho sa sining driver sang Chevrolet. Ang driver sang Chevrolet nagtingwa tani nga mangita sa likawan ni man kakululbaan gurobla nagasugata dasig pang dalagan. Pero golpe ini sa bumunggo makakso sa nagaparking nga pick up sa kilid sandalan. O pati auto makakson nga nagaparking sa likod sa pick up dalahig man. Una sa balita, una sa aksyon. Ang good news diri wala man sang tawo nga nasamaran. Kon si John Lloyd Cruz pa nagasiling ingat. Una sa balita, una sa aksyon. Ingat-ingat mga kaibigan. Nagyan ko ni ang kasakay kablaw sa salakyan nga gulpi lang may nabungguan ka mga nagaparking sa kilid sa dalan. No? Esperiensahan ko ni isang naglaligad nga matinuig. Dalasa man kami sang nagaparking man nga salakyan owner type jeep to. Kaya may nag-alang-alang man eh. May nobla, may salakyan nga nagpatupong sa amon salakyan. Dasig amon dalagan, ang nagapatupong nga salakyan, ay, duma-overtake man sa amon. May ginarespondihan kami ito nga ano to, labanay. Kumay kami lutsan kay hindi sa magbahar. Ara siya sa wala. Ang nagaparking owner type sa kilid mag-action ang motong bumulahog ka na bungguan. Una sa balita, una sa aksyon. Impunto alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal Malacañang ginsulit ang pahayag nga magadepende kay Presidente Duterte kung bala ilisan o kung ipabilin si DOH Secretary Duque. Damo sa nagasiling isla na si Duque kaya sa mga press conference sa virtual press conference sa presentation sa masamis ang DOH ang masabi naton makita ang telebisyon ang undersecretary nga si Maria Rosario Vergere. Ati aragin man tuod sa kay Presidente Rodrigo Duterte ang padesisyon sini sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. 501 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Hibalaon ta una ang observation sitwasyon sa Bacolod sa paglambiyong sa paglibot sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayang hapon please come in. Maayong hapon mo, mayong hapon sa totalang mga ka-aksyon na kapabilin sa gihapon como it's a regular holiday karon lamang nga adlaw at maligwa ang ato naman nga mga dalanon sa palibot sa syudad. May eksperyensan sa mga turista ang light to moderate ka sitwasyon kung dalaga sa trapiko at pagkabalan, especially mga ka-aksyon sa pinaman ka mga mayor nga dalanon. Paglabay sa patrol ng area mga ka-aksyon sa dalan Lacson kung ikumpara mo tinalikdan nga Lunes unang adlaw tubla unang Lunes mga ka-aksyon marabot sa gildang grade liwat sa General Community Quarantine sa syudad sa Bacolod amo ting adlaw nga perti kasako kag protection ng bunot sa mga sarakyan karon nga adlaw galing kay ti naibanan naton daan sa trabaho kalamanan ng mga opisina sarado kay man na ti ara kita sa holiday nga ginatawag rason kung nga mga ka-aksyon nga mamad-an din lamang ang sitwasyon kadalagan sa trapiko ang aton pag-aambalan ng mga ka-aksyon dito sa bahay naman sa Dalan Araneta kung pasul ka nga bahay sa syudad sa Bacolod ang magulubog at lamang ang traffic sa tubang mga ka-aksyon kundraabi sa may area sa Lizares Araneta pasulod downtown area palabay diri mga ka-aksyon sa Mernais Araneta pero kaliban palig madalanon ang ato naman nga pag-aambalan like to modify lamang ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko kaligwagan ay mga ka-aksyon dayo paglabay namon plus may San Juan kay nagta-north kami nga sector sa syudad sang Bacolod ang ginibo namon niya diri ka na kami nagbabay sa may area sang Dalan San Juan yun also namon from Burgos San Juan dire-diretso dito mga ka-aksyon sa area sa Barangay Banago ay kaligwa lang yan sa biyahe namon kay kaligwa
gawas ang talanon, wala maayos mga salakyan nga naglabay dira sa mga lugar mga kaagsoon, except na gilamang sa pila naton ka mga kaagsoon nga yara sa kilid sang dalan. Of course, nagatambay area adla sang 3, barangay 2, barangay 6, tultol labot ka sa may barangay Managot, madamo-damo man ang nagakadto sa tunila ka mga merkado publika mga kaagsoon. Anyway, karon nga to na marutuhan balmo action ma isulod ko na lang tayo sa vehicular accident dira. Amo na nakaligwas ang mga dalanon pero sa may Napoleon Gonzaga 2 Street la. Amo na nagyan mga kaagsoon sa nga Bacolod sa mga service bus kung napakadto sila sa may Bacolod South Service Terminal. Kung magalapit na sa balay daw action mar nga damo-damo disenyo sa mga Santos kung halin ka sa may terminal ara na siya sa may wala nimo titigto kay na may nagapark sa sakyan at sakto na sa nasaling mo ining isa ka privado Chevrolet Spark na nagadoag sang yellow green di kanini sila pulian sa area sa barangay Singkang kaga magapauli na ning isa company ang doon magapadulong siya sa iyang trabaho sa area sa barangay Villamonte mga kaagsoon. Ang driver sining sakyan naging kilala kay Edjek Jesse James Advincula, no? Edjek yung apelyido. May asawa na yun, may bata na actually, kag-going sa iyang trabaho, kailang kay na lang alang, so posible kami na-counterflow ko ng isa naman kasarakyan, kagin liko ya patoo, para mawahig ya, kag malikawan niya to, ang nagapadulong nga salakyan. Galing kay pagliko ya naman patoo, nakibot sa nagbunggo na yan sa pangunahan nga bahin sa isa ka pick-up action mar. Nga initially, ito ginabanagyan, to sang isa kasikat, mabala, kag dako ang kontraktor sa may syudad sang Bacolod ang katiya sa itong pick-up kung sa damage. Ang problema lang kay sa likod sa ka-pick-up ka-aksyon, dito man nag-park ang isa naman ka-auto. Kung ang taon naton, ining pag-park sang pick-up ara sa sala nga direksyon action mar kaya naga-counterflow siya. Subot siya may violation siya kung lang tawon. Ang nag-park man nga auto sa likod, may violation man kaya naglapaw sa dala ng iyang pag-parking. Tiko ng taon ta, ang duwa may violation, may sala lang ito yung galing ang spark hubby nga salakyan kay siya ang nakabunggo ged nga dala sa ang duwa kay sa ulihin na sugtan nga mag-aregluhanay nga gid lamang action mar agud nga may mga insurance man ining mga salakyan, no? Anyway, karon nga pon la ari kami direksyon mar live nag-report sa may Bacolod Silay International Airport. Ang actually ang pag-abot dali kay initial information nga to na baton ang schedule supposedly is 3:30 p.m. No, 3:30 p.m. ang schedule no mga kakson ang sa area. Dari sa may mismo sa may Bacolod Silay International Airport. O galing, as of this time, wala pag yung action Mars ang update, no? Kung natin dari sa buong, ang balagani, bawal ma-stress. Bala, kung may mag-inabot, kung damo, may inabot, kung wala. Kahit ginasalo na lang salo ka LGU, ang mga bus, ari na yung nakabot, miski hindi preparado, gidyan nga, mo ginaka-exact ng city, uniform sila sinilang hapon, pero ang bus, dari ari na, ang City Health Office ari na, and of course, ang leader mismo sa action team for naganayang returning na OFW so kung atro action mal ay din na si Bacolod City Councilor Israel Saranga upod naton sang aga sang ugto subong hapon matihan sa lipat sa action radio. Councilor may hapon like sa action radio Bacolod. May hapon sa tumatay pala may hapon din. Councilor is another naman nga ala tubango naman nga pag-accommodate. Confirmation Councilor may maabot din mas subong hapon. Manugali na subong sa Manila nag-inform sa Manila na mag-take off na ang replan dito. Duwan siya kung naka-flight, no? Gin-inform kita this morning. Actually, sining Ogto lang gid nagpabalo sa aton ang DILG, kagang Region 6, na may aragid man sweeper flight, no? So, sige-sige na siya ko, no? Subong, buwas 27, massive nik nung repatriation. Dito, okay man ang tani. Basta na-inform kita ahead. Ang problema kay subong sila nagpabalo, subong man ang super flight, no? But anyway, manugalin ko na subong ko no sa Manila. Siguro in an hour maabot na sila. Mga pila ko na estimated, Councilor man? Wala kita figure kung pila sa Negros, pila sa Bacolod. Ang sigurado lang yun kung definitely may taga Bacolod yun na yan. No? Mag 150 lang per flight, paduwa ka flight sa 300 siya. So, masobra sa siya Sobra siya, no? Kada ang problem lang din natin, Councilor, okay, tani nga mag-abot sila. Ang pumakotri, ang pag-abot nila, anong matabo. So far, nakingagaw kita, Councilor? Correct, isa na siya. No? Inang why problema, kung may mag-repatriation, man program kita, mag-accommodate OFW, willing kita diriya. Ang aton lang, siyempre, may prior notice.
Kaya siyempre, nablang ka damo kasi i-prepare mo, i-disinfect mo pa na ang lugar, i-prepare mo pa na ang bus, mangita ka pa ng mga nurses and doctors, no? So, gini mo namon, may naka-reserve na kitang daan. Although, may lang ganyan, hindi na start na daan ahead of time, gin-finalize natin, kagina lang gid, no? And, by tonight, may butangan na kita sila pag-abot nila. Ano na siya, Counselor, ang ng skilahan, ng facility ticket, or hotel, or inn? Hotel pension house na mga inns ang aton for the OFW. Pina-reserve natin ang mga eskwelahan niya quarantine center sa mga returning residents, mga non-OFW. Kasi mas damo sila actually. Buwas na maabot, mas damo. Mas damo. Okay, so subong niya, ang ilatiniran ini mga inns or pension house. Yes, inns and pension house ang OFWs natin because ang OWA ni ang sponsor sa ila, ang shoulder sa ila in partnership with our LG. Okay. Ang non-OFW? Action, man? Ang non-OFW siya? Ang non-OFW tomorrow sila yan. Tomorrow, sila. sa mga schools sila naka-quarantine. Okay. Supposedly yung first schedule, Sir, 3:30, galing kay medyo may delay dito sa National. Yes, because nagkakatabo to gali, tungod may mga kontak ako dito sa Manila, ang OFW mo, nangara sa group chat namon, balangan na tap ko na idaan niya ahead of time. Nagkakatabo gali, ginapang sugat sila. Okay. So kagulpi, managibot mas lagani ko nga ako na may mga schedule na ko na basta may negative ka nga swab, sugaton kasang service ang dole, kasang uwa, din diretso ka sa airport. Without prior notice man sa ila. Why man? O sir, dim lang adlaw, iba nakabalo. So dito gali, ginuraurada man sila sugat, hopefully on this sila. And then pag-abot na rin, ang ato lang ginapangangaman, the Guru Counselor, so hopefully dito nag-negative na gid sila sa swab test. No? Negative, hindi ka kasakay kung wala isang negative na result eh. I think amo gina pinaka-requirement yun. Pero pag-abot na rin, protocol Japon, may sundon sila Japon nga protocol. Yes, nag-set man kita diri sa aton nga rule diri sa Bacolod, no, bilang protection man sa aton mga pumuluyo, no. And tibulo ka nag-travel sila eh. Hindi ka naman nabla, may contest man yung kaisa, may argue man sa aton niya, nga nag-negative na to, nag-quarantine na to, nga i-quarantine pag idiri. Ang punto dira, hindi ko sure kung naka-declare na si City Health sa inyo. Wala po. Ang isa? Ang isa? Nakababalo na siya. May nag-negative na, no? Kaluyan, nagyayari, isa man nakabilog, no? Nag-negative na siya sa Manila. Tanan sila actually negative na ni, pag-abot rin nag-positive siya. Okay. Isa man lang, ang batch 2. Batch 2. So, ang punto natin, dire, ano to kasigurado nga negative ka mo sa Manila, pero since nag-travel ka mo, may duration of travel, bla, huwag ka mo na-contaminate. That's why, kasi kita protocol sa Bacolod, quarantine ka mo liwat dire, swab ka mo liwat dire, kung mag-negative na kita mo sa amon na niya nga swab, amo pagpapuli naman sa inyo. So today, ang ginapreparahan today, Counselor, nakaabot ng 2 ka ba sa maning masugat? Amo na sa masugat. Pero ini for first batch pa lang, mabalik naman na dito. Yes, kaya daw 2 ka flight eh. So hindi na sigurado as to kung pila ka bilog. Kung kayo man lang karon with social distancing, first batch tulong naton sa ilang mga quarantine center. And then balik naman kita diri for the second flight. Kamusta, Counselor, ang mga doctors and nurses nga i-assign natin dito sa quarantine facility? Sige nga, gawa mo natin eh, no? Actually, naka-standby lang man na sila. Galing kay, tiya mo na ng pagkakabalo natin yung gina, pang automatic deployment sila. Kabalo ka dapat may monitor ng nurses sila man mo. And ang ilang mga needs sa ating mga quarantine center, ginapreparahan gid na nato, no? Sa sulod ng 14 days. So, ang ato niya, LGU, ready gid for that. Okay, at least ready. At least may nagbato ng counselor ng mga in-pension house, no? Nga dali-dali lang, okay gid sa iyo. Kaluyan lang gid. Pag pabalo namon gina, tingagaw disinfect eh. Tingagaw daw check ang area. Galing mo na blang the reason kung ano sige kita appeal for proper coordination. Kasi siyempre mabayad pa na, ma-down pa na, ma-negotiate pa na. So, kaluyan lang gid may mga nagbaton sa aton niya yung di consider ang sitwasyon nato na. Oo. Kaso, kung ikaw pa lang taon, paisipon, mga pila pang nabilin from Manila, kung mayara ka, estimated, di ba, nga dapat na pauli, di nga mga OFW sa Bacolod, Counselor. Damo pa, may 300 paguro ko OFW. Sa akon lang yung contact ya. Damo. Hindi lang sa Manila, sa bilog mga Pilipinas. Oo. May Mindanao, may Aratabi Davao, may Aratabi Cebu. Damo. Mga OFWs. OFWs lang. Ang non-OFW, mas damo pagid. Okay. Masama pagid. Ang OFW lang gid may mga 300 plus pa siguro. 300 plus pa. So we are expecting subong abi mamatamat sila pa uli, and then until 28, until 27. 27. Ang sa memo. So meaning expected na ni Counselor nga everyday basta may mapauli gid sila. Yeah, sa sulod sa 3 days na eh. Para kada mo damo sa super flight mo. Okay. Pag na-expect na nato niya maabot ini sila. Everyday may mapauli. Everyday starting subong tomorrow and then 27, na-expect na nato niya damo ang inabot na diri ang mga OFWs naton. And super flight man sila Japon. Super flight man sa Japon. May ang to go on go. Las 5:12 balikanta si Aksyon na John Diaz ara sa bahin sang airport, no? Sa Silaya Airport, manog abot ining
mga OFW. Asun John. Yes, Action Mar, balik ko sa Japon sa area with the Councilor Israel Salanga. Kaya mo to, no, ang ginaulat natin na to, magkabot bago pa man ang Coronacanin from Manila. And this is not only Bacolod, may Negros Occidental, gina-expect man rin na to ng Negros Occidental. Pero no, so far naka-standby dari ang iya, gina lamang ka Bacolod. Councilor, lastly, of course, ang Bacolod noon, ginakis ang do, basi magkakulbagi, do aragi na, no? Pero ano nga to assurance sa ila para di ma-contain nato ni Councilor? Di normal na siya, na may agad man niya sang fear. I-health na yung nasarihan sa mo, so normal na sa pumuloy. At ang ayon talagid lang, wala lang yung discrimination, kaya tungod ang isa kabutang sigurado kita, safe niya ang OFW naton. So i-trace naton, wala actually record nga may ginlatnan si OFW. Ang isa, wala ito record sa Bacolod. Okay. Kung silingon, ang OFW naton, mas safe ni sila, tungod isolated ni sila, monitor lang ilang agiyo, mas kadlukan, ito yung kabalo, galibot, gali. So yung OFW naton niya, may mga PNP na deploy, may house nurse na deploy, monitor nila yung agiyo for 14 days and naman negative sila. So, wag ito dapat siya balakan sa mga OFWs. Isa lang kung council ka difference di sa tanan, kay kamo sa bumya, wala di sa record sa number ng ngalan. So, mapoli compared sa mga tugong gasakay. Exactly. Daw mabudlagid no ang coordination sa national. Siguro tungod sila man mismo, wala man idea dito. Kakabalo ka sa totoo, lagid ang ano na siya mo, unprecedented niya mo. Wala man sila sa akin makabalo, mo expect matabo ni siya. So, dito mas na mabaso lang kung nga do kabudlay, mas ngilang sistema, pero amo nang ginain ang tani kung may isang ng contact person na naka-contact sa atin dire, tani mas hapos pag-idi, pero wala agad. So sige na lang, okay na lang. Ano matabo karon? Ano na lang, inform na lang sino sa Bacolod, sino sa province, mo dala. Yes, so may dala ko di loudspeaker. Tawag sila yung megaphone o i-segregate ka na ng province hanggang Bacolod. Tapos kung isipot na pilang Bacolod, then sakay na doon sa bus, malocate na sila sa sasakyan ninyo. Sa mga hotels and station house Manila. Hindi nga barangay sila, hindi lang ang exact hotel, pero din nga barangay nga hotel nga. Actually kadamo, ang na-identify naman sa may lima na. Okay. So depende ka kung diin ang una natin yung butangan, depende kung ano sila kadamo. Kaya nga itong yung ginahimo, as much as possible tani, ng isa lang ka-quarantine center, bilang paigoon ta. Kasi bulo ka, kung galapta sila, damo lang galapta sila, damo lang nandito tao, additional. Okay. Mag-secure sila dito. So, gina-balance yan natin, niya matingob sila. Kung amo naman sila, tingin mo sa lugar, and pabantayan sang nurse, sang police, sama na siya. Okay, Council Maulat na to din, no? Salamat, yes, salamat. Yes. Action Marte, Council, thank you. Si Council Israel Salanga, no? Ang expected time of arrival, mga ano nga ito? 5:30 Action Mar. Dugay. Dugay. Kaya pinakali na to, usually the flight from Manila to Bacolod would only take Action Mar sang mga around 45 minutes, no? Amo na sang unang sweeper flight. Yes, super flight. 5:45 amo nang inatawag dito sa aton. And then the next mga around gabi na, mga 8 or 9 p.m. Action Mar. Okay. Kaya duwa ka mga flight ining maabot karon nga adlaw, no? May mga kakso mo ng pinakauli din nato ng sitwasyon sa area mismo sa may Bacolod sila International Airport, nakit man ang sitwasyon sa dalaga sa traffic ug ina, kaya presentar nato sa ito naman nga mga kakso. Mga kakso tandaan at of course sa mga panahon dapat naton siguruhon nga mabakod gyud ang ato naman nga immune system. Kung nabudan ka mag-inom sa mga food supplement, gamit ka naman liquid food supplement mga kakso. Magamit sang CL-Pito, kanami sang CL-Pito mga kakso, pero importante lang dapat nakuha nato ng tanan nga benepisyo. Paano isa ka pamagi siguro naton nga aton ginabakal nga CL-Pito ang original kag hindi ang peke. Paano nato mabalaan ang CL-Pito mga kakson 375 ml gidamang tambok ini siya ang iya characteristics, hindi nagaduag sang green naman ang iyang taklob. Likawon naton ang pagbakal sa mga CL-Pito nga ginalibod o kunara balang ginabaligya nga ginasulod sa mineral plastic bottle o kun lapad nga botilya kay mga peke ina. Tanda nato ang laking CL-Pito laging panalo. Rekta sa patron nagtalibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So alas 5:45 ginapaabot naton nga ugpa na ang eroplano nga sakyan sa sining nga ginatos ka mga Bacoleño nga overseas Filipino workers diri sa Bacolod. Live stream gamanitor si Toto Joseph Ruiz. Thank you si Toto Randy Laza dira sa bahin sang Iloilo alias Johnny Tango III. Inday Joanna Marie Salarda, ikaw lang ang yesterday kapin si Toto Villalona
Migo tabin G. Bantong, Rodel Alfonso. Okay, kasatari mo sa Nabaya. Kabalitor sa ato sa ring live stream, 517 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sandigan Tinog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Magkulunod kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat
Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang balitian nga diabetes kag ining high blood nga ginatawag makakaksyon isa sa yapon sa ginakabig. Pinakadelikado nga masakit sa aton si nga lawas. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagroso na kapsula akon masami ginarekomendar sa inyo kag sa mga sukina sa panyawan herbal capsule with mangosteen. Sige-sigiha lang inyo sa nga pag gamit sang sining herbal capsule. Sa simple nga tawag sa ato na manisa ang manunggal, masolusyonan ang problema ninyo. Plus kung nagapalangluya naman, imo sa nga lawas sa batsa na Espanyawan herbal capsule with mangosteen. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kay sa ibang nga botika sa inyong lugar. Magluwas sa Panyawan herbal capsule, yan naman ang Panyawan liniment. Panyawan herbal capsule, Panyawan liniment, taran himusang SED Marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Jocelyn Aribisita Ulak, good afternoon. Benji de la Cruz Alec, Ralph Emerson Patinio, Anthony Jones Avilio Siblano, Yole Bihag, Judith Calves Pamposa, Monitor, salamat. LM Muhar, Heaven, Violisori, Lagranha La Carlota Sri, Luisa Biyanan Kaunga. Pagpamati ko no dra kay mayola sa niya pagpamati kay Dora Tiray buot sa Bago Sri. 5:25 Action Radio Philippine Standard Time. LGU sang Bacolod kag ang BAMC. Ang Bacolod Adventist Medical Center gina-finalize na ang kasugtanan para sa pagtukod sang isa ka biolab sa syudad. Nagligad to may una nga biolab ay sa man to ka private hospital. Ini kumadayon private hospital man. Ang balita halin sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. With Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon please come in. Sulmar, antes ang inang balita, nagwa ang DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin number 60 subong gidamang hapon nga nagapakita nga may panibagong COVID-19 positive diri sa mga syudad sa Bacolod. Dinhi siya ang isa ka OFW or repatriate nga damlaglang nakabalik diri sa may Bacolod City. 41 anyos ang lalaki, Action Mark at karon naka-facility quarantine. But silingon ning OFW wala nakapuli sila nga balay o kung nakasalamuha ang iban sini nga mga persona kundi naka-isolate no sa isa ka facility quarantine diri sa may syudad sang Bacolod. Sa karon Action Mark gina-validate na naton ang address sang ika-13 nga COVID-19 patient sa Bacolod City. Sa kabugusan ang Bacolod ng may 13 ka COVID-19 cases, 7 din naka-recover, 3 ang napatay kag 3 ka mga returning OFW sa ang aktibo sa karon no, nga COVID-19 case Action Mark. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, gintahag ni City Administrator M.A. nga gina-finalize sa karon sa LGU sa Bacolod kag sa isa ka pribado nga ospital amo ni siya ang Bacolod Adventist Medical Center ang Memorandum of Agreement ako na MOA ang utini sa pagtukod sa BioSafe Laboratory para sa COVID-19 testing Action Mark. Ginpahayag diri ni City Ad M.A. Inisya separado man sa biolab nga ginatukod no sa Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga funded man sa LGU sang Bacolod kag separado man no sa biolab sang The Doctors Hospital Incorporated. Kung sumawon Action Mar adri sa may Negros Occidental kag Bacolod City ginapaabot nga 5 tanan ka mga biolab nga sarang makapatigal sa COVID-19 testing ang mag-operate soon Action Mar sa rito naton iya ka Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital, iya ka The Doctors Hospital, iya ka BAMC no kag iya ka
Philippine Negros Occidental chapter kaga dito no sa may Teresita Halandore Hospital sa may siyudad sang Silay. So no kay ang dako ini nga bulig action mar ining mga bayla para mas mapadasig nga maginuha ang mga resulta para sa mga persona nga ginasuspetsuhan may COVID-19 no kagati dako nga bulig hindi lamang sa Bacolod City kundi sa Bugos nga Negros Island. Aring tingog ni City Administrator M. Anga. Yeah, ang Red Cross will put up its own biosafety lab man. And of course, ang sa Corazon Locsin, that is funded by the city government. Yeah. We also have a plan to put up in BAMC, the partnership of the city government and BAMC. It's also in the works right now. No? Gina-finalize na lang ang memorandum of agreement, but we have plans of putting up another one. Ang Queen of Mercy, may arami sila... Administrator M. Ang wala pag-isang exact nga timeline kung saan mangin operational. Ining limatanan ka mga biolab no nga ongoing sa karon ang pagtrabaho kag pag-put up sining nga mga COVID-19 laboratory no adri sa may Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Update kapag tagikan sa Bacolod City Government Center of Action Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat sa report na aksyon na Dale Bacolod City Hall, Jobert Adrias. Mayong hapon aksyon monitor lang kami live. Patami ako lang, Family Adrias sa Hacienda Imbang, Mesa, Barangay Bagtik, sila Siri, Roy, Idol Mar. Monitor lang kami din sa homeside. JM Divine Gracia, Amalia Pogi, Jocelyn Arevisita, okay, Josephine Caniete, na Risa Ruiz Ilare, listening sa program, Great Josefina, Loxin Henerato, Barangay 7, Salvador Gaton Perlado, PM, Budlay sa Bacolod, LGU, kay Bala Nilamo, hindi ba siguro? Paninguha man asla. Damo OFW taga Bacolod dapat nagtigana damo nga quarantine facility sa Bacolod. Ara na may mga tigana na sila nga quarantine facility pagabot karon dugay-dugay. Bayaran na sila sang ibutangan na no, mga quarantine facilities. Sige dari mag-action kay gaman ang DILG nagpadala na sang memorandum address sa governor sa taran nga mga local chief executives, provincial city director sang Philippine National Police. Nagapabalo mag-aksyon nga dapat akomodahon ng pag-inabot sa mga OFWs. Kundi ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte, 24,000 mo ang stranded pasubong ng mga OFWs dito sa Metro Manila. Di po silingon, hindi sila taga Manila. Kung taga Manila, hindi sila stranded. Dara sa Manila na ibang nga mga probinsya ni 24,000. Tiambal ni Duterte, dapat maubos-ubos na ni sugat, puli. Ining 24,000 sila sa tagsa ka mga lugar. Subo nga sila na. So memorandum sa DILG nga sila makaksyon nga dapat kada adlaw sa 24,000 kada adlaw mabuhinan nila sasang 8,000. So 24 i-divide sa 8, tatlo. So tatlo kadlaw gintigana umpisa subong May 25 hasta na sa May 27. So mo di subong ang naesperiensyahan naton nga sunod-sunod ang pag-inabot na sa mga returning OFWs. Same ba di, no? Kapati kita nga same ba di si iban nga mga kaprobinsyanan. Una sa balita, una sa aksyon. O dapat kada adlaw 8,000 ang mabuhin sa 24. Ay sa sunod sa tatlo ka adlaw from May 25 today hasta May 27, dapat ubos na ang 24,000. Ang ginastoryahan na tondre OFWs pala na. Why panalabot na ang non-OFWs nga damo-damo pa siguro dito sa Metro Manila. Una sa balita, una sa aksyon. Mag-CL-Pito-Pito anay, pampaalerto sang paminsaron, pabakod resistensya sa lawas, si CL-Pito-Pito, subong nga paniyang pumalita ang sa COVID-19, may dalag hapon nga peligro sa ato sa ikaayong lawas. Dapat mag-CL-Pito-Pito. Kag, importante mag-aksyon nga panilag ka mo anay, kung balang ginabakal nyo nga CL-Pito-Pito original na. O
no? Pati gani may report nga ginpadangat diri sa aton, no? Sa Southern Negros, bay pilaman ka mga butika kag farmasya mismo mag-action nga nagabaligya man sang piki nga CL-P2B2. So dapat kay malo kamo kung paano ninyo ma-identify matumod ang peke kag original. Ma-identify ang peke nga CL-P2B2. Ayan nga sunodlan 500 ml nga mineral water. Kag ang original wine na gililibod. Ang original 375 ml plastic bottle, green ang taklo. Para makasiguro kadto sa mga masaligan man nga butika kag parmasya sa inyo sa nga lugar, laking CL-P2B2 laging panalo. 5:33 sa mga may himata bala nga naga-star sa purok paghidait, Barangay Salvacion, Banwasang Borussia. Kasi matingala ka mo nga di sila anay makagwa umbisas mong adlaw, basi bala mayara sila sang transaksyon da sinyo. Basi kung mayara sila sang kuntari nakaschedule pagkadto dira sinyo. Hindi sila anay kagwa subong sa ilang sa nga balay kay lockdown sa purok paghidait lang niha. Purok paghidait lang, Barangay Salvacion, Banwasang Borussia. Bilang tikang para nga maprotektahan man ang ilang sa nga ikayong lawas, kay man kahapon, sa ato sa nga interview sa kay Mayor Jerry Rojas, kahapon may ara sang 27 anyos nga helper sang inina truck bala nga naga-deliver sang agricultural foods or products ang ila sa di masaming ruta sa Northern Negros. Naglain matsyag sa 27 anyos nga helper, dala siya sa ospital dara sa may barangay Takuling. So kahapon man siguro daw grabe na gid kalala sang ginabatyag niya sari. Di malas why gid makaluwas nagtaliwan. Ang initial nga findings sang Dr. Bacakson is severe dengue. Ang dengue subong halalungan naman nga man. Gamat-amat na tupa ang ulan ho. Bisan ka mo gani makaksyon na kapiyar ka mo da. Nga mag-amon ng oras, gasulod ang kasisidmon, kapiyar ka mo amat-amat damo naman lamok sa palibot nyo. Una sa balita, una sa aksyon. Indikasyon na makaksyon nga ining bulan sang Mayo, Hunyo, Hulyo, ga balik ang pagginawa naman sa mga lamok nga nagadala sang masakit nga dengue. Makamamatay man yung dengue nga man, diri sa Negros Occidental, naka-record sa dabo man nga managkalabatay, sang waay pa ang COVID-19 pandemic. Malin naton basi kung may nagakapatay sa COVID-19, nagaupod man ang iban nga mga persona nagakalabatay man sa dengue hemorrhagic fever nga ginatawag ni. Kali kay mati ng sentro lang balita sa COVID-19. Balikan tang Banwasang Borussia, severe dengue ang initial findings sa Dr. Kamatyan Sri. Kag may nga ginbatsag man siya nga sintomas sang COVID-19. Badang COVID-19 porte magkakrungasay isang kagaw ni. Kaya bisan normal kag inang natural nga balatian na ginabatsag sa tao sa ospital, ang ginabatsag niya daw sintomas masang COVID-19 halos tanan ginabatsag niya sang tao nga nagalain matsyag sari ara sa sintomas ng COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ang protocol sa Department of Health nagasiling once, by the way, ining 27 anyos nga napatay nga taga Purok Paghidait, Barangay Salvacion, Banwasang Borussia. Ginakabig sa bilang COVID suspect. COVID suspect bangod nga nagbatyag siya sang isa or pila ka mga sintomas sang COVID-19. So, protocol sa DOH, di na napamaluwigon pa 12 oras. Dapat ilubong na iban gani ginakremate mo. No, ginakremate kay manti bay kabala ka basi kun di pag-cremate basi kun maglapta dasig lang kagaw or virus. No, ang iban ginakremate ina siya. Kag dapat ilubong sa sulod sang 12 oras. Tiyan mo na databo kapon. No, sige gin lubong ining 27 anyos nga napatay
Kag bilang precautionary measures, ang alkalde sang Murcia nagpagwa sang mando nga dapat lockdown anay ang Purok Pagidait Barangay Salvacion. No, araman way man problema sa mga food assistance bulig nga ginahatag ang banwa, automatic may mga frontliners man nga madulong na da sila sang pagkaon sa matag adlaw-adlaw. Kalawigon guro mga 6 man nahambal ni Mayor Rojas para mabalaan ining resulta. Inkwaan to sang swab mo, swab specimen atong napatay para balaan bla kung balang gingkamatyan niya COVID-19 gimana kon severe dengue lang. Kung mag-negatibo sa COVID-19 ang resulta, automatic hambal ni Mayor Jerry Rojas, kakason mara ang lockdown sa Purok Pagidait. Kahapon na, no, kasi ang cause of death ang tao, ang bata to, kung siya severe dengue, kag may suspect COVID siya, no. What we did, in fact, inswaban ang bata to. Kag we are waiting for the results in a week time, no, 5 days or the most is 1 week, no, magawa ang result. So, for the meantime, gingway namon pinagwaan ng mga tao to sa ina nga purok, no? Kay tungod nga para man for the own welfare sa sina nga barangay. Purok Pagidait, o ging siraduhan anay namon subong. Tungod sinisang ulato namon ang swab, no? Once magwa ang swab, negative, that's the time i-lift namon ang ina nga area da sa Purok Pagidait. Gindala ning pasyente namon sa hospital sang kagahon sa gindala sa hospital. Kag napatay siya sa hospital man mismo. Ginabat siya giya kay gin-check siya sang doktor, amo to ang severe dengue, may UTI problem siya. Of course, gibutangan nila ging considered pa nila COVID suspect siya. That's why amo to ging require nila gani nga kilanlan ilubong gid in less than 12 hours. So ging palubong to dayon sang pamilya right away kahapon. Kuan ni siya kuno gaupod sa delivery dito sa norte nga bahin. Nagaobra ni siya sa isa ka kompanya, naga-deliver ni mga pagkaon, no? Agricultural products nila, si GM. Agricultural products. Nagaupo siya kuno sa service, naga-deliver din sila sa mga products sa north na bahin, norte. Nakuhaan siya sa swab test. So, kaya last time, naging lockdown mga meeting. As ang result na negative, ging-release namon dahil, ging-lift namon ang purok, no? Nga ton malang ni ginimo precaution ni. These are all the measures pala nga, hindi man maanong tao bla. Piparahan ta lang, we have to prepare for the worst lang nga bla nga hindi ta maano bla nga amo ring among ginimo para panigurado lang bla para manis pumuluyo tanan ni protection bla. Well, ang ako lang giamin sa Purok Pagidait nga kuperahan lang ninyo ini, no? Kay ini ginahimo ta ini para gid sa inyo kabataan nato, no. So hindi man ta gusto nga himuon ini pro galing tungod nga may ara kita sang kaso dra sa inyo nga kahapon nga amo na ang bata na, no, nga nagtaliwan sa ospital kag ti ang iya nga cause of death nga ara siya nga death certificate severe dengue, no, may UTI problem siya kaging suspect kwan siya, no. But anyway, nang naging swaban gid siya sa hospital man, no, sa sanitarium, no. So hulaton tang resulta sini, no, 5 days or the most is 1 week nga magwa resulta, no, kag mo paglista da, no. We are hoping nga negative ini ang aton nga resulta, no. Kag these are all the precautionary measures na ginahimo sa ninyo nga pinalangga nga mayor, no, nga hindi protection man ni sa inyo kag labi na gid sa aton di sa Murcia, no. Nagapanigurado lang gid kita. So due tayo nga sakripisyo, pero once magwa ang result, mapaybaloy kami right away sa inyo mga barangay official. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Stay healthy, live better with the Life Extension Vitamin D3. Ang pagmaintenar sa healthy level sa vitamin D, magabulig pa pag-on sa immune system naton. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risko nga matabikan sa balatian, labi na sining makamamatay nga cancer. Ugalion, ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3, isa lamang sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Ayla sa ning klinika kag opisina na hamtang sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City, likod lamang sa Action Radio Bacolod. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Ina-report na lang sa ato sa mag-aksyon, labi na sa mga may yara sang pamilya nga nag-inabot ng mga OFWs, overseas Filipino workers, sa mga adlaw. Ang mga nagapauli outside Bacolod, kundi kadamo, kay kung basihan tarang mag-aksyon ang 214 nga una kinagin-menso na kadamoon, 28 taga Bacolod, di ang nabilinda taga gapuli sa outside Bacolod, di 116. Sabong nga hapon mag-aksyon ang 50 nag-abot na sa St. Andrews Park Place. Sa sunod sang Cadiz, ini siya COVID-19 Isolation Facility dito sa mga sunod sang Cadiz. 50 ang nag-abot to subong lamang nga hapon. St. Andrews Park Place, isa sa mga gindesignar nga COVID-19 Isolation Facility sa Negros Occidental.
Nami nga lugar ni kay ang likod sa niya maka-aksyon, medyo bukid-bukid, hawan ni sa. Why ni siya pamalay? Palibot maka-aksyon, hawan ni siya. Kada kita ko maka-aksyon diri sa laragway sang mga units sang balay. Yolanda housing man ni siya, pero katahom ka daw kabag-o yaho sa sunod sang Cadiz ini. Okay. 548 Action Radio Philippines Standard Time. Balikan tang patrol na tipon nga balita with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report, please come in. Action Mar, istorya naman kita social amelioration program. Sup? SAP naman Action Mar nga istorya. Kabalo ka tining SAP nga ini, dugan ini tani nagsap-sap, gali kay tinamog yapon, la pa natapos liquidation ng iban. Pero iban, la pa man natapos pakampol sa mga kaso. Kay ti may ara naman Action Mar, mga opisyalis ng barangay, kadua ka mga appointed, mga official abi mismo sa nga barangay Action Mar, ang ginpasakaan sang kaso may kang tanan sa pagpanagtag o kung tagtaganay sa social amelioration ako na program o SAP Grant Action Mar dito sa probinsya naman sa Negros Occidental. Bali, ito gitanan ka mga persona, ini sila residente sang kagapupisales sang barangay Matabang sa sudad sang Talisay. Karon ko, barangay Matabang sa sudad sang Talisay Action Mar. Sunod rin sa ito naman yung pagpakig-angot kay Police Lieutenant Colonel Anthony Gantang, ang officer in charge sang Criminal Investigation and Detection Group, Negros Occidental Field Unit Action Mar doon, nga nakabaton sila sang report gikan sa mga pito ano ka mga tagreklamo, isa nagatindog bilang ang main complainant kaganom ka mga witnesses sa konsaksi abi nga sa itong Mayo 22 nga may aligasyon ining pito nga may anak ko naman nakamaton sa ila na barangay nga mga himata o kon pamilya sa pila ka mga opisyales sang barangay. Kaya ting aligasyon Direction Mar sa matag reklamo nga may harap pagit iba na nga wala nakamaton nga mas nagakinahanglan kon tani kag wala nila kinpay dalom sa mas maid-id nga screening o kung evaluation ang mga persona nga makabaton sining 6,000 pesos nga SAP Grant Action Mar. Ang ginimo naman sa katapos ng CIDG Negros Occidental, sila nagpatigay sa investigasyon kag in-check ang master list o kung ano yung listahan sa mga nakabaton sa SAP Grant Action Mar. Lakip man ang mga forms nga dito gimakitaan nga permado nga ikaw nakabaton sa 6,000 pesos kag dito na pamatudan nga may aragid man nga may mata sining mga opisyalis ng barangay na nakabaton sang ayuda. Ginpasakaan sila sang kaso Action Marlon nga paglapas sa Bayanihan Hill as One Act. Amo ni ang lahi-abi nga naghatag di ba no? O kung amo ning nagtukod mismo sa pagpanagtag sang ayuda Action Mar sa idalo ni sang Republic Act 11469 kanang duga pag nga kaso nga paglapas sa Republic Act 3019 o kung Graft and Corrupt Practices Act ang ginpasaka batok sa pito ka mga persona. Ang mga ngalan, Barangay Kapitan Manuel Apelido Jr., Barangay Kagawad Erlinda Bruno, Barangay Kagawad Gary Saludares, Barangay Kagawad Ronald Puson, Barangay Kagawad Randy Manankil, Barangay Treasurer Evelyn Cabali, kag Barangay Secretary Janil Isabel Legazpi. Ginlawag ang ilang ngalan Action Mar, kay ginpasakaan na sila sang kaso. Kaya kung sa ato nini, kung wala pa nila file ang case, hindi man nila aton paglawagon ang ngalan. O gali kaya may case na, laging pasaka o kung gin-inquest abe sa piskal, kaya sa aton dili dokumento nga ginakapitan, gin-inquest, ini kung gindak sa idalom ni isang opisina kung sa Deputy City Prosecutor sa sunod sang Talisay nga si Honorable Marie Cristal May Vega de la Serna. Sa iya in Action Mar gindak o kung gina-inquest ang duwa diri ka mga kaso. Ang laing diri kay mi ara pag kaso nga paglapas sa Republic Act 6713 nga i-refer naman sa opisina kon Office of the Ombudsman Region 6 Action Mar nga kaso pagid. So kung ang taon ang 5 ka mga elected officials hindi lamang duwa kundi 3 ka mga kaso ang mahimo sini pag-atubangon ang 2 kay iba naman nga mga persona 2 ka mga kaso Action Mar bangod sa ginaligar anomalya sining SAP Grant Action Marlon. Yari naman si CIDG Negros Occidental
Officer in Charge, Lieutenant Colonel Anthony Gantang. Radyo. Ano lang po, may nasalan po kayong mga cases against Barangay Social regarding sa po? Last Friday, May 22, we filed a criminal case against the barangay official sa may Matabang sa Talisay City in relation to sa irregularities sa physical distribution. Sir, ito yung pinaka-concern at saka yung complaint, sir? Ang complaint nung isa ng mga complainants natin sa mga barangay officials natin, aside dun sa maraming hindi nabigyan sa kanila na which they think na mas qualified sila. Okay. Pero meron mga napaboran, mga nabigyan na mga tao, sabi nila, naligay sila na yung iba ka mag-aanap, yung iba naman na hindi na dapat bigyan talaga, mga ganun. Okay. So kami naman ay nagtanda ng validation at na-found out namin na talaga may mga taong sinasabi ng mga complainant natin ay nakatanggap naman talaga. Ang sumasunod sa CIDG, wala pa makasabat ang hindi pa sa kansang kaso, pero subong, ginaulat nila bala ang resolusyon mismo sa fiscal action mamekang tanan sa gin-file nila nga kaso. Kito na ano mo ginamatabo, yung may mga ebidensya man sila, depends so basi kay dalo ipagi nila sa regular filing action mark kung masunod abi nga wala pagidman or depende sa appreciation mismo action mark sang prosecutor. Sino pagid ang wala pa napaka-orado ang ginabisigaran subong sang CIDG Negros, bantayan sa pila ka News and Public Affairs Program sang DYEZ Action Radyo Bacolod. Bagitagikan sa Bacolod, mga kasun tandaan nga karon nga panahon isa man dapat naton nga tandaan gid mismo samtang kita nagapatubang kan padayon nga nagapakigbato sa COVID-19 pandemic ug crisis mga kasun ang ato mismo ikaing lawas. Kung may mga bukol-bukol dira sa inyo lawas, dapat hindi nila pagagwantawan pa. Nantumar mga kasun sang Zantone Plus Gold, kaya ang Zantone Plus Gold mas efektibo, mas garantisado kag of course sa kinahanglanon gid sa ato mga kalawasan nga food supplement mga kasun. Zantone Plus Gold mabakalaman sa mga butikan hamtang malapit sa tagsa at mga lugar. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, na sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Kay migotamit sa tulo sa ehersito, Christian Roa, nagamonitor. Salamat. 5:54 Action Radio Philippine Standard Time. Iban pa sa nagamonitor sa ato sa live stream. Dari Manjo Arnejo, okay, dari tas dalom ho. Josefina Locsin, Hini Rato. Dayan Villadar Morales, Jen Oasis, Celeste Man Langit, sa diin ni naka-facilitate ang bagong diin naka-facilitate ang bagong nag-positive. Quarantine nga rin or ang bagong nag-positive. Dari sa Bacolod, mayara sang bagong nag-positive ang report kina ni Action Dale Salazar. Way man ka sa dapat kabalak anda kay naka-quarantine kay naka-isolate ina sila kagway na sila puli sila sa dingabalay. Hindi na sila puli kundi sila ma-clear o kundi sila maka-recover. Erika Tricia Morancil Carmona, Sir diin sila butang mag-abot ang mga OFWs ang mga pension houses, may mga hotel sa mga inns diri sa Bacolod. Well, protected taranta. Ag may infection ng patigayon. Sa Marlo Watsinger sa India, waiting sa crew change to Manila Bacolod to Sipalay City. Halin kay Sunny Omison. Arama si Aldrin Angeli Mare, mayong hapon. Israel Fernandez, Joseph Pacifico, San Enrique, Jerel Marandiga Lodo, Jolie Militado, Patrimonio, Sir, himo onsang city kag province government daw boy and girl scout laging handa. Thanks, girl. Dapat gid. Laging handa na lang kay ginapaabot nga pagdagsa sang ginatos ka iban pa nga mga returning residents sa Mangod Subong tubtob May 27. Ray John Tan Villalon, monitor kami di Subong from Barangay Purisima, Manlapla, Minda Damin Minda. As lang pwede nagali kasulod diri ang taga Negros Orida kay may nagbiyahe na
uling halin Negros Oriental. May biyahe na ganing series bus pero ti limitado gyapon ang kadabon sa pasero. Betty Hamo de La Paz, halin diri sa family de La Paz. Pakigirit lang Axo Marlon, okay, sa Isabela kuno family de La Paz. John Michael Gimay, family Gimay, okay, Philip Alonsagay, Dan de Los Santos, good PM, okay, Al 5 de Nobyembre, Kamatso family, si Bunga, Herman Kagaudi, dari sa Barangay Higimit. La Carlota, thank you. Okay, si Toto Mark Gabriel Salanga, Gabriel Man, musta ka na? Roel Martinez Marquez Sr. watching. Anthony Jones Savilio Siblano, Jose Moncal Torilla, si Anthony Monitor from Kawayan, Inayawan, Jen Oesisur, thanks. Okay, 5:58. Aksyon Radio Philippine Standard Time, mag DTX 500 kamuanay. Problema sa atay, kidney problem. DTX 500 for better living. Tamo pa iban sa mga health benefits kamadala ang DTX 500. Panguntra sa mga toxins. Kumera ka mo pala magkutanon angot sa DTX 500, pwede ka mo. Makapag-angot sa kalusugan yan.ph o kon kalusugan Facebook page. Mabalik kita pagkatapos kinlamang sili. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus. Pero naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. There comes a time
Action reports after Winison, magabalik na naman, boss. Nagasunod na action, balita evening edition with action Dale Salazar, kag action ang defensor. Sa technical control, po daton action Nelmar Madera with action Elway Dotelios. Iban nga balita way tama labutan, totok sa action farming line, lasay si media, tubdoblas nueves ang gabi with action Brian Morden. Ako naman action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.